Yes, good morning na mga ka-aksyon. Maulanon lang nga panahon dira sa aton nga mga ka-aksyon ha. Halong-halong sa aton sini nga pagbiyahe sa dalan kay medyo madulod-danlog siguro nga aton sini nga dalanon bangod sang pag-ulan halin pa ini kagabi kay nasa kagahon perting balbal sang ulan no. So halong lang mga ka-aksyon. Good morning Action Eden. Yes, good morning, Action Boy. Good morning man sa tanan naton nga mga ka-action. Rainy morning in a summer month. Muna. Ay, kita kay summer na di ba dapat subong, Hindi no? clear na sa pag-asa ang summer. Yes, oo, nagligad pa, Action Ligat Boy. pa, lipat ko. Galing because of climate change. Amo ni siya ang nagkatabo sa aton. So, sige lang kay change is constant. Change di ba? is constant. Yes. Good morning, Danay. Dahil lang ganda kaya nga ako naritos duga kiwi. Hindi. Kina. Basta hindi makiwa yung karitos, masing dulunggan. Kasabad bisang kumakambala ni Action Boy ako nulunggan. Mambal siya kapoy naging siya sang Face mask. kapoy naging siya sang sang face Ano mask. may mga face mask lang nga, na ginakabit, di ginataplak na lang lang, no? Ay amo na. Paano naman Tapos para kakasud mo magambal? lang niya tapos itaplak lang mo no? Ay, ito ka bongga, no? I think maka-discover tapos na makwanta na that will make us rich. Feeling ko na mo na siya makapaano sa aton. Sa makapatibawa sa aton sa kapit. Oo, sa kapigaduhon. Okay. Good morning, Danay. Kay Sir Alex Fuentes, of course, nagapamati. Ma'am Ana Sinoro Mengagaman, JR Plagtios sa Hepana. Hello, good morning all ko no. Sir Milili Oligo, dira sa may Tangob. Oo. Gwapa-gwapa gidya. Sir, butang mo ng iban. Gwapa. Okay na ko sa Liman iban. Okay na ko sa Wala ka gagawin ng muno. Gwapo-gwapo kay Action Boy. Bago para bala, ng haircut. Ay, na. Tapos, nakagila, formada, tapos subod. Di na makadto nga duwa. Wala lang bala naglabay, kagin pa pungko, din yung cast. Daw naka-prepare. Ay, ara ka mo daglan yan. Yos mo. Dito ko dyan yan. Do ka gabi pa tadi blari. Oo, yes. Yung preparahan, yun din namon ni Action Boy. Talaga sa tanda nga kita na hindi pa ta mag Yes, preparar. of course. Sino pa na da? Di lang Si kay Ana Sinoro, may aga dra. Kag kay Faustino Capilio Navarro Jr. Bumaulanon man to gula untat ang ulan. Yes. So, may lakarlota ni si Ma'am, no? Tungod din sa Lakarlo. Tungod na sang LPA, no? Oo, yes. Tapos may tropical depression. Pagit yan outside isang par. Pero masunod siya na nung sitwasyon. Wala pa man naka-announce kung masulod siya or not. Pagabay pa nga, hindi na lang di sa magdayon kay next week na, Holy Week na, no? Oh, yes. Lapit ng Holy Week na nag-ari sila yung sinalusunulod nila sa mga LPA. Di kay para ko nung mamalandong git. Kag Hindi para magwa mabugnawan sa balay. mainit ka panahon. Yes. Yun na importante. Aha. O, standby na sa mga balita lokal. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:05. Sa detalye na sang mga balita lokal. Nakalusot na sa third kag final reading ang ordinansa nga naghatag sang benepisyo sa mga traffic enforcers sa siyudad sang Bacolod. Ang ordinansa ang gin-author ni Councilor Dindo Ramos kag unanimous ang inaprobahan sang konseho sa virtual session kahapon ngadlaw Abril 6. Sa idalom sang proposed ordinance, ang mga regular nga mga traffic enforcers ang magabaton sang 2,000 pesos nga hazard pay sa kada bulan kag 1,000 ka pesos nga gratuity pay para sa mga job order casuals nga nagatrabaho bilang traffic enforcers. Samtang aprobado naman sa third kag final reading ang ordinansa, ang in-author man ni Ramos nga naghatag sang bulanan nga pagkilala sa mga outstanding traffic enforcers. This is a proposed ordinance granting hazard pay to regular o continual casual traffic enforcers and gratuity pay to job order casuals performing the function of a traffic enforcer, laying down the qualification for those who can avail and for other purposes for third and final reading, Mr. Chair. Sumug. Ang kabayan sampayag ni Councilor Dindo Ramos.
Magalabot na sa 49 ka mga eskwelahan sa Negros Occidental ang magapatigan sa expanded limited face-to-face classes matapos ang Semana Santa. Sa interview session hotline din pahagi DepEd Negros Occidental Public Information Officer Arnold Arnaiz nga amot silingon sa expanded limited face-to-face classes among pagpadamo sa eskwelahan nga magabukas ang in-person classes kag madugangan ang grade level nga makapartisipara. Sunod kay Arnaiz, ang magapartisipar nga grade level ang magadepende sa mga desisyonan sa isa ka eskwelahan. Sunod pa kay Arnaiz kag base sa panugyan sang DepEd nga kung mahimo bakunado mga kabataan nga ipasakop sa in-person classes. Hindi man mandatory vaccination, apang mas prefer nga bakunado agod maprotektahan man ang mga kabataan. Nagdangat na sa 145 ka mga persona sa Western Visayas ang nakalapas sa Comelec gun ban umpisa Enero 9 tungtub Abril 2 sininga tuig. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis sa datos ng kapulisan sa idalom sang PRO 6 nagapangunang nokpo nga may pinakamadamo nga na aresto nga nagdangat sa 57. Nagapangadua ang Iloilo Provincial Police Office nga may 23 samtang yara naman sa ikalima ang BCPO nga may 11. Ginpahag man ni Solis nga ang mga nagaladakpan akto nakuhaan sang narisari nga armas paagi sa Comelec checkpoint samtang iba na aresto paagi sa mga police responses kay iban pa nga police operations. Ang manadakpan lunsay gitusakaan sang kaso nga paglapas sa Republic Act 591 kag paglapas sang Comelec gun ban. Ginalakipan sang 29 ka mga drug surrenderers na naglain-lain nga barangay sa siyudad sa Bacolod ang first batch nga natala na ipasulod sa Balay Silangan. Sino kay Executive Assistant Moises de la Cruz, focal person sa City Anti-Drug Abuse Council. Padayon pa karon ang preparasyon para mapaidalom sa rehabilitasyon ng mga drug surrenderers sa sulod sa 2 ka semana sa among nga pasilidad. Dugang pa ni de la Cruz, magluwas sa Balay Silangan, nagapadayon man ng community-based drug rehabilitation program sa mga barangay. Kaangay sa barangay Alangilan nga may kapin isa kagatos ka mga drug surrenderers. Ginpahatag ni De La Cruz nga voluntaryo ang pagpaidalom sa rehabilitasyon sa Balay Silangan. Bangon hindi man mapilit ang mga magbag-o ang isa ka persona. Ang Balay Silangan isa ka Reformation Center para sa mga mild nga drug surrenderers kag libre ang pagpaidalom sa ila sini nga rehabilitasyon. Samtang ginkumpirmar ni Kilusang Mayo 1 Secretary General Noli Rosales nga ang report nga missing ang isa ka katapos ang progresibo nga grupo sa idalom sang kadamay nga nagaserbi bilang organizer. Sa interview sa Action Firing Line, ginpahig ni Rosales nga malas 9 sang aga Martes sa maglakat si Ivor Larit pakadto sa mga pumuluyo nga apektado sang demolition sa Barangay Mansilingan. Apang natingala ang iyang makaupod tungod las 9:30 sang aga, wala pa ang presensya ni Larit sa lugar. Las 10 sang aga, sa hindi naging makontak ang cellphone ni Larit, tubtub naglambot sang 24 oras. Tungod sa naging parecord na nga missing si Larit, kag bisa ng iyang pamilya hindi man makakontak. Samtang may pangduwa-duwa si Rosales nga ang issue sang red tagging kay Larit ang rason sang iyas niya pagka-missing. Ginbalikan man ni Rosales ang natabo kay Larit nga napriso sa 2011, apan nakagwa man tungod sa kulang nga ebidensya gisagin pasaka ang kaso. Ang natabong pagharas sa iya balay kay nabaton nga pamawag sa kabuhi sa aligasyon nga nagasuporta ini sa komunista nga grupo ang bilaman sa ginatan-aw nga rason sang pagkadula ni Larit. Siguro mga alas 7:30 nagaring pang iya nga cellphone ang naga open pa, so after siguro mga 10 AM so why nagid nag-ring nag-off ng iya nga cellphone hasta naabtan sang gabi hasta sa subong nga adlaw. So wala gid no hasta ang pamilya na balakan kay bisan ang pamilya wala gid na kontak. Ang kabayang sampahag ni Noli Rosales sang Kilusang Mayo 1. Ginabuluban ta 75,000 ka pesos nga balor sa pagkabutan na tupok sang kalayo sa sunog nga natabo las 11:54 sang gabi Martes sa Puroksigay Barangay 2 Syudad sa Bacolod. Sunod kay Bacolod City Fire Marshal Chief Inspector Rodel Legaspi, nag-umpisa ang kalayo sa isa ka kwarto gikan sa ikaduha nga panalgan sa puloy-an ni Rossi Narciso Canlas kag naglapta sa puloy-an ni Edwin Canlas da Comos. Dugang pa ni Legaspi sa among nga sunog totally damaged ang balay ni Canlas samtang partially damaged naman ang puloy-an ni da Comos. Ang wala na palong nga kandila sa puloy-an ni Canlas ang gintunaan sang kalayo. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:11. Pangabay sang LTFRB nga
exemption sa pagpanagtag sa fuel subsidy sa driver operators, aprobado na sa COMELEC. Samtang Pilipinas, mapabilin sa Alert Level 1, tubtub mabalik sa normal ang tanan. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang aksyon, Balitang Bayan, numero 1. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa aksyon Dorel Cabato. Sa din ka mangabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang Mandira sa kay Dennis Richard Tibor Roma. Isang magandang araw naman po sa ating lahat. Kasing ganda ni Miss Eden Tia. Ay, mag-ingat po kayong lahat at huwag magpabasa sa ulan. Ay, ganon. Sige. Kay Ryan Borja, good morning man. Kay Lorsky Didolo. Mayang aga sa imo, no? Rochelle Fulgencio Susana, dira sa DSB, good morning. Judenia Sarmiento Puig Lazaro. Sa kay Teresa Linaha Kayaw dira, kag Virgil Legaspi Coloso, good morning. Casper Pasaylo, mayang aga dira sa Purok Paho sa Barangay Pahanukoy, kag sa pamilya Valdiviaso kag Pasaylo family. Good morning man. Oy, bidad, Melanie Celeste Dasas, good morning dira sa imo. Sa inyo dira tanan. Athea Kim Iriman, kumusta ka na, no? Ruby Fukihara, mayang aga man dira sa may Japan. Michelle Michael Cordero, kag kay Sol Cordero, good morning man. Joanne Salmeti Esiha, good morning. Si Action E, din ang ako nupol, no? Marvin Banjor, watching from Bago City.
Sakay Eddie Laus, kagay nanay niya Sabel. Good morning. Ruel Hipelga, kag ihada ko, hari na sa nakabutwa si ihada ko, si Carol Montoya. Kamusta ang shopping? Ang pagkuhan Sa National, kumusta sa National Printing Office? Okay lang ko no. Okay lang ko no. Nagsabat na yon. Kay Tita Cheryl Evangelio Maglikyan dira. Tita, good morning. Kag sa Cobanos. Dira sa may Tupad Business Inn. Nagkatukat Dira sa Tupad Business Inn iyan among Cobanos. Kubanos, ano sa coffee? Na Ano siya? coffee, may araman sila sa mga lumpia. Hindi among lang pinaman? Dira Tupad Business Inn eh. Ah. Ang tupad lang gida. Okay. Tupad sang bangko kay basi man ba kabla Tunga, nagtapikid sa tunga business. isang bangko, isang business in? Hindi bangko, Business Inn, bangko tapos Cobanos. Okay. Yes. Namit na da ang lumpia. Uh-huh. Kag tanan niya nga luto of course. Dira sa Cubanos. Cobanos. Yes, good Nga, morning. Cubanos ang ngalan na. Makotonta lang siya. From the word Cuban. Kasi Hindi, Basi ba na Cuban de? Hindi. Siya lang akong kasabat. Sige. Ganda siya chance. Sa Cubanos. Siya ang makasabat sa Cuban. Siya makasabat sang pamangkot mo. Awa. Novi Magapan, Magagaman, sa Barangay Pandanon. Marilo Travilla Catinoy, Robert Roma, Miriam Bilyasa Binoman. Good morning. Kay Veronica Pedrosa. Magparamdam ka man kuno, may reunion kita. Awa. Sino nang ginapaparamdam niya? Si Veronica Pedrosa. Okay. Sila ni Miriam Binoman. Magparamdam ka naman, Veronica. Siling ko gid Veronica. May reunion kita. Reunion ina sa ano man? Sa mga classmates siguro Sa ilang mga class. Yes. Bye, ilang sila ya. Miss Jinky de Alagdon, good morning man. Kag Sakay Londoy. Among ginaiya Ako wala di wala yung gasulod sa ako niyo. May magasulod si imo daya. Wala yung tanawa yung tas gamo amo pa na iya ho. Tiyo, ang atiyog tiyog ba? Dami Diyos subong do kahina sa signal natin. Tungod ina sang malain nga panahon. Yes. May gani kay way brown out. Gani, para sa Sabado, may brown out. Yes, malawig-lawig diri sa dagit sa northern parts ng Bacolod. Oo. Din okay daw. To 6 to 6? Sari-sari ang schedule. Oo. Natanaw ko lang to galing, daw wala to sa area namon. Sa amon, do wala man. Diri Dili lang lang area pasaka, sa sa northern. silay. Bot na may ginakayo naman da guro, no? Sige Sa mga nagapangapi dira sa mga kapihan, ba matugnaw, mayo gini pangapi sa Action Eden, no? Oo. Abi ko na ganina dugayan ka sulod di, abi ko na ay salamat daw doon nakabatsagan niya siguro kinanglanon ko basi nagtimpla sa kape. Di ba alas 7 kapag pangape? Di ba sige tungod Ay, sa matugnaw. 6:30 pag ali. Tungod nga matugnawon sa mga panahon basi Wala, nga. may ginistoryahan kami yan ni Action JM. Okay. Nagmarites ka mo wala. Marites. May Marita pag gali na. Ano ang Marita gani? No, hindi na sa kuno namin ang Marita, ang Mari mong tanga. Mare, anong nakita? Ano man? Ang Mari mong tanga. Ay, alaklain. Marita! Tami tawag ko lang Marita. Naman daw nga, daw guro pag istorya mo daw nakatapos yung istorya niya ti dason. Nakakuan ka na bla? Naka-punchline ka na bla? Kung sa mo joke, naka-punchline ka na. Niya ti. Nga mo na sa bla. Kakuan ka na nga mga tao nga. Ga-joke ka. Nahaboy mo ng punchline mo niya ti dason. Nami uya pa. Ay, Diyos mio, Nang yung Marimar. malong na yung puli ko. Kay Linit, nag-effort ka pala to sa munya ka na. Git pa Naman? kami mo gina istorya mo bla ko din mo na so may climax pa na sa mo. Oo. Namin yung istorya, gina plastar mo gina may mag-joke ang isa, gina plastar mo gina sa mayo mo. Minsan may mga may mga kuan pa na mo, may mga kung sa mga sentence bla, may mga premise pa na bla no. Pero diba? Namin plastar mo tapos nag-punchline ka na. Ngiti dason. Nyate. Amo na sila ni Marita. Kanami uyapan si mo Marita. Marita! Nami si mo uyapan. Christian Bea Dalisay, good morning man. Sir Voy. Sabi sa kita mo, wala eh. Wala okay Robert Roma lang di ako. No, gina-open ko di ganito sa piyak. Natabo man.
Ating sige, standby na kita sa aton nga mga balita nasyonal. Action Radio Philippines Standard Time, lasay sa 24, sa detalye na sa aton mga balita nasyonal. Ginaprobahan na sa Commission on Elections ang pangabay sa LTFRB nga padayuno ng pagpanagtag sa fuel subsidies sa mga drivers kag mga operators. Ang report ang ginkumpirmar ni Commissioner George Erwin Garcia apang ginbahag nga magasunod ini sa pila ka mga kondisyon. Pila sa mga kondisyon sa COMELEC amo ang pag-istrikto sa implementasyon, liwat nga pagpasa sa impormasyon kung paano iga-implementar ang parameters kung paano maka-avail sa programa ang target nga mga benepisyaryo. Magluwas sa mga kondisyones, kinahanglan hulaton ang resolusyon sa COMELEC angot sa pag-implementar sang programa. Hindi mapaboran sang Malacañang ang hingyo sang pila ka pasyal nga panubuon ang karon nga ginapatuman nga alert level 1 sa mas nubo nga alert level 0. Ginpahay ni Presidente Rodrigo Duterte imposible nga magpatuman ang alert level 0 bangon may lugar nga may nagalungtad pa nga latunay sang COVID-19. Rason sini mabudlay magkampante bangon mahimo magresulta ini sa mas madamo nga magkalamatay nga sa bangod sa balatian. Antes ni una ginpahayag ni Intersecretary Eduardo Año nga mahimo pa panubuon ang alert level agud mas nga magsanyog ang ekonomiya. Ginpahayag naman ni Presidente Rodrigo Duterte nga magapabilin sa alert level 1 ang Pilipinas tubtob nga magbalik na sa normal ang tanan. Suno sa Presidente, halos tanan gusto na ibalik sa alert level 0 ang ginapatuman nga restriction sa pungsod apang mas pakamayon sining ipatuman ang nasambit nga alert level kung magnubo sa isa kung duha ang kaso sang COVID-19. Pahanumdum sang Presidente, hindi kinahanglan magkumpiyansa tungod may posibilidad nga maglaton ang virus kag halinan sang panibag-o nga problema. Ginkumpirmar sang Malayaklan Police nga naglabot na sa 7,000 sa sulod sa isa ka adlaw ang kadamuon sa mga turista nga nagakadto sa isla sang Boracay tungod sa ginhalugan nga COVID-19 restrictions. Suno kay Malayaklan Police Chief Lieutenant Colonel Don Dixie Didios, naga-average sang 5,000 ka mga turista nagabisita sa isla apang pag-abot sa Huwebes kag Biyernes. Nagasaka ini kan naglabot sa 7,000. Dugang pa ni Didios, kalabanan sa mga nagakadto ang mga lokal nga turista apang ginapaabot sa mga bulan ang pagdagsa sa mga dumuluong bangod sa ginhalugan nga restrictions sa pagsulod sang bakunado nga foreign nationals.
Sa iba pa natin nga balita, national ginsuspend ang isa ka pare matapos ng papili bilang konsehal sa sining 2022 national kag local elections. Ginhimo ni Sorsogon Bishop Most Reverend Jose Alan Dialogo ang anunsyo may angot sa suspensyon ni Reverend Father Emmanuel Alparce sa isa ka circular nga post sa Facebook page sang Diocese sang Sorsogon. Nasaad sa circular nga si Alparce ang nagapapili konsehal sa banwa sang Bakakay sa probinsya sang Albay. Suno kay Dialogo, ginadumili sa Code of Canon Law nga magpartisipar isa ka pare nga nag-exercise sang civil power. Target sang Department of Trade and Industry nga ma-finalize ang pagsulod sang Space Exploration Technologies Corporation ug SpaceX ni Elon Musk sa Pilipinas sa nabilin nga 3 ka bulan sang Duterte administration. Sunod kay Trade Secretary Ramon Lopez, nagapaday na ini kag nagabulig man ang DTI sa handom nga mapadali ka makompleto ang mga dokumento. Una ginanunsyo sa DTI nga ginahanda na ang pagsulod sa SpaceX sa pungsod agod maghatag sang internet services. Sa kanapusan nga bahin sa atong balita nasyonal, ginkumpirmar sang PNP nga duha ka pulis ang napatay sa ambush nga kaymuan sang komunista sa Las Navas, Northern Samar sa atong adlaw sang Martes. Ginkilala ni PNP spokesman Colonel Jean Fajardo ang napatay nga sanday Patrolman Javi Lovino kag Patrolman Rico Borja. Suno kay Fajardo, una gin report nga pilason lamang si Borja apang kahapon sang kagahon sang inbawian ni isang kabuhi samtang ginabulong sa ospital. Nagwa sa investigasyon nga nagabiyay na pabalik sa istasyon sa ang katapos ang PNP Retooled Community Support Program pagkatapos magpa-booster shot batok sa COVID-19 sang natabo ang insidente. Ginaligar nga naigo ang duwa sang improvised explosive device sa barangay San Miguel. Inyong ipamatian ang aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan numero 1. Standby na sa Action Report, second portion. Upod ka Aksyon, Fred Salanga. Balikay nato kung balikay kita sa Action Balita Morning Edition. Upod gapon sa inyong news team. Aksyon Eden Abos. Kag Aksyon Boy Duran, mga ka-aksyon din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio.